Sa number 4, bagong opisyales ng Negros Ace nanumpa na pag-solarize sa mga talatapan, ginaduso sa mga LGU. Nanumpa na kaina ang mga bagong opisyales ng Negros Association of Chief Executives nga magapungko humalin karon nga 2025 tubtub 2028. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sila nanumpa. Ginsiling ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga karon nagapungko bilang presidente, ilang nga ginabaton kag ginasuportahan ang panawagan sa gobernador nga mag-solarize. Ini ang isa sa mga tikang karon sang probinsya nga ginapatuman angot sa pag-shift padulong sa cleaner energy. Sunod kay Escalante, santo ang paggamit sa solar energy sa kinahanglanon sa mga talatapan sa LGU kag may nagakaigo pa nga savings gikan diri. Nagapakig-angot naman sila sa ilang counterpart sa duha ka probinsya sa rehiyon para sa ginalantaw nga NIRAs. Si Escalante ang nagtalos kay Anay Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez nga karon 3rd District representative na. Ang Negros Ace ang insugdan ni Sadto Governor Joseph Marañon sang 2002 sa tuyo nga mapabakod ang collaboration sa mga LGU kag main forum man sang policy exchange kag local concerns. Perfect scenario with yung LGUs, municipalities, cities, and city halls and everything. Kaya daytime lang yung opisina mo. No, daytime opisina. So that's why we are actually sa Cadiz are na ongoing siguro solarize na ang mga panels sa babaw. Kasi kailangan nun di kadako si savings. May nara different schemes pro anything we do basta mag renewable energy ka advantageous din sa LGU. So we are in agreement. We are in agreement with the proposal of the governor. How about the other challenge of Governor Don regarding a review of the protocols sa atong disaster preparedness? Yes, I firmly believe that. No? Very important. We should have done that many years ago.